pag-meet sa isa ang bahanon na atong batian Subo. And I hope and I pray na malipayon din kita sa atong pag-alagad sa Ginoo. If you have a Bible, let us open our Bible in the book of Psalms 121, verses 1 to 8. Ginapangabay ko ang tanan nga magatindog ito sa pagtawag sa pulong sa Ginoo. Salmo 121, 1 to 8. Nagatanaw ako sa mga bukid, diin bala nagahalin ang akon bulig. Ang akon bulig nagahalin sa Ginoo, nga nagahimo sang kalangitan kag sa kalibutan. Hindi niya pag-itugot nga matumba ka. Siya ang magatipig sa imo, wala nagakatulog. Pamati ang manog tipig sang Israel, wala nagapatuyo-tuyo o kon nagakatulog. Ang Ginoo nagatipig sa imo. Ara siya sa imo tupad sa pagprotektar sa imo. Ang init sang adlaw hindi makahalit sa imo o kon sa siga sang bulan sa akon gabi. Tipigan ka sa Ginoo sa tanang nga katalagman. Tipigan niya ang imo kabuhi. Verse 8, ang Ginoo magatipig sa imo subo kag hasta sano bisan diin ka magkadto. Kabay nga ang Ginoo magapanalangin sa iyang pulong nga aton ginbasa, magapangamuyo kita. Sa liwat Ginoo ginadayaw ka namon, ginapasalamatan sa bag-o nga adlaw na imo gindugan sa amon kinabuhi. Nasa sining nga tion kami makasimba sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Dalayaw gid ikaw tungod kay imo gin-provide ang amon nga mga kinahanglanon sa bilog simana. Ang kusog, kabakod, may ngalawas na nagapadayon kami sa kalipay sa amon nga pag-alaga dira sa imo. Salamat Ginoo sa imo nga mga pulong, nga always ikaw nga nagalimay sa amon kabuhi. Sa luyo sa amon kakulangon sa amon nga pag-alaga dira sa imo. Ara ihapon ikaw nga nagatoy-toy sa amon kinabuhi. Gani Lord, samtang kami magapadayon karon, di kami, giyahi kami, ihatag ang langit nun na kaalaw, nga maintindihan namon, mahanpa namon ang imo pulo sa sininganan. At pasayduhaman kami sa namon nga mga kalakasan nga nahimo, pinagi sa pulong sa buwan kag sa nauna. Agod nga sa amon nga pagdayaw karon, ikaw ang malipay, ikaw ang amon mapasilungan. Initanan, ginatugyan namon nga may pagpasalamat. In Jesus' name, Amen. Pwede na kamo magkatungko. No? Sa liwan, may aga sa atong tanan. God is good all the time. Maayo ba ang Diyos sa tanan nga tiyon? Praise the Lord. No, salamat gid kay energetic pa kita sa sining adlaw, makayong pa kita sa luyo sa mga problema nga aton nga na-encounter sa aton nga pagkinabuhi sa matag adlaw nga tanan. Makasiling pa bala kita. Praise the Lord. So salamat gid no sa kay Sir Will nga padayon nga nagpagamit tungod ugala sa bulaton sa Ginoo, sa aton nga mga diakono, sa aton nga mga officers. No, salamat gid kay natigayon ang mga buluhaton, no, nga aton na himo nga malipayon gid kita. Kag salamat sa mga blessing sa gid chairman, no, sa kag family. Salamat gid, no, sa inyong gid share nga mga blessing. I know ang Ginoo nakakita sina kag nakaibaluman sa inyong mga kinahanglanon. Kag ilabi na sa pahabol pagi nga blessing halin sa 2025. No, thank you again sa naghatag. Basi sa mga wala pa nga may naghatag, nagadawat gihapon kita
untensable, no? Kagadayon ang Ginoo kay sa gihapon, no? Ang kalimay ato na batyagan kag ato na eksperyensyahan sa aton nga kinabuhi. Kag nagapati ako nga ang kaayo sa Ginoo wala gid nagauntat sa aton kabuhi. Kay natun-an naton ang ginhatag sa Ginoo sa aton nga provision, no? Sa Domingo natun-an naton nga nakita naton dira lang kay Kristo ang ining nga provision, ang ining nga protection, kag ini nga promise. Makita naton kung ang tao nagapromisa kung sometimes malimtan ina siya, no? Mamislo kung kisa. Pero kung ang Ginoo magapromisa, ihatag gid na niya, no? Sa aton nga kinabuhi. Kag subunaga tun-an ta naman, no, ang pulong sa Ginoo nga makita diri sa Psalms 121 tungod kay ari pa kita sa bag-o nga tuig, bag-o nga bulan sa January. Tun-an naton ang pulong sa Ginoo nga nagasiling trusting God in the journey of life. Magsiling kita trusting God in the journey of life, may ara gidayon kamong maisip sa inyo kinabuhi. Amen ba? Kung magsiling kita trusting God nga magsalig kita sa Dios sa aton nga pagpanglakaton sa aton kinabuhi. Nga hindi kita magsalig. Nga ang magsalig. Di ba? Iba ang word nga magsalig or ang word nga magsalig kita sa Ginoo. Kaya kung magsalig, bunsilingon gapaabot lang. Pero kung magsalig kita sa Ginoo, may ara gid kita nga himuon sa aton kinabuhi. No? Bilang isa ka anak sa Dios. Kay naibaluan naton nga sa aton nga pagkinabuhi, may madamo kita nga dapat pagahimuon. Amo ganino nga kung balikan naton ang 2025, baka siling kita nga damo gid ako kakulangon sa akon nga pag-alagad sa Ginoo. But hindi na ina pag-isipan. Kay ari na kita sa 2026 ang aton iya kung ano ang kakulangon naton, himunan naton, tinguhaan naton nga sa 2026 malipay ang Ginoo sa akon kabuhi. Tungod kay nagahambal diri kung may ara kita nga pagsalig sa Dios, ilabi na sa aton nga pagpanglakaton, ano ang aton benepisyo. No? Kay amo gina sa aton, ano makuha ko kung magsulod ako o kung mag-alagad ako sa Ginoo? May ara ba na? So, lantaw naton sa kabuhi ni Salmista David kung ano ang ginhimo sa Ginoo sa iya, samtang nagakabuhi siya nga may pagsalig sa Ginoo. Wanan to, nagatanaw ako sa mga bukid, diin bala nagahalin ang akon bulig. Ang akon bulig nagahalin sa Ginoo nga naghimo sang kalangitan kag sa kalibutan. Diin nagahalin ang iya bulig. Nagalantaw siya sa mga bukid, diin bala nagahalin ang ining abugi. No? He lift our eyes upward. Makon mo na ang paglantaw niya sa kabukiran. Kita din, kita nagalantaw. Diba? Kung ang balay mo, damo kahoy, damo
balay sa palibot, kung ang panglanta mo ara lang dira, daw pungaw. Ano ang ibang nga word sa pungaw gani? Ang ara lang bala ng nubo lang kaayo. Limitado. Mingaw, magipit, di ba? Limitado. Pero kung makita mo gani sa palibot mo nga pila ka kilometro, daw makasiling ka nga daw, tawhay kaayo. Di ba? Iba din siya, no? Amo na ang panglantaw ni Salmista David, nagalantaw siya sa kabukiran. Diin nagahalin ang ini nga mga blessing. Kag nakita naton tungod kay ang iya nga pagsalig sa Dios sa iya nga kabuhi nga nagmakinud-anon siya, wala gid siya ginpabayan sa Dios. Makita naton nga ang iya nga paglantaw kung kisa makasiling kita nga daw imposible. Pero nakita naton nga ang bulig sa Ginoo wala may baluan kundiin nagahalin. Lantawa ba ninyo ang akong bulig nagahalin sa Ginoo nga nagahimo sa kalangitan kag sa kalibutan. Hindi naton mapaktan, no? Amo na nga nagasiling siya nga nagalantaw ako sa mga bukid, di nagahalin. Nga nagaabot-abot lang ang mga panalangin. Amo na kamatinud-anon si Salmista David sa iyang kinabuhi. Ang pagsalig sa Diyos. Di ba? Kung lantaw naton sa istorya ni David sa kay Goliath, daw imposible, no? Gamay na siya. Pero napildigin niya tungod sa iya nga pagsalig sa Ginoo. Amo ganina nga kung sa aton man, kung may matuod kita nga pagsalig dira sa Dios, it means God's presence bring strength. Ang aton nga pagsalig sa presensya sa Dios nagadala sa aton sa kusog. May ara kita nga matawag naton confidence sa aton nga kaugalingon tungod kay kaupod naton ang Ginoo sa aton kabuhi. Bisan sa kagamay ni David, pero sa iya nga pagsalig sa Dios nga napildi niya si Goliath. Tungod sa iya nga pagsalig sa Ginoo. Kung nantaw naton ang utod niya, huwag gani pagsalig sa iya. Di ba? Wala sa pagsalig sa iya, tungod kay gamay siya, kag hindi gid siya iya, isa ka soldiers. Kay ang mga sundalo, iya nga utod, siya iya, manugbantay lang sa karnero. Shepherd lang siya. Di ba? Pero, makita naton nga gingamit siya sa Ginoo kag isa siya nga palagyan nga sa iya nga pagkabuhi bisan gamay siya pero makapuli. Di ba, no? Ang magaling siling nila walay dako nga makapuli kundi ang gamay ang makapuli. Di ba? So makita naton nga kung ara ang Dios sa aton nga kabuhi, di ba? Hindi kita nagakahadlo. Kaya nakaibalo kita nga ang Dios ang magaatipan sa aton. Ginabunigan sa Dios ang iya mga katawhan, ang iya nga mga kaanakan. Amo na sa presensya sa Dios, hindi kita magpangduha-duha. Hindi ini siya law-law. No, I know na may mga eksperyensya na kita sa aton nga kinabuhi. May nagakalain-lain na kita nga mga na-encounter sa kabuhi kag kung paano ang Ginoo nagabantay sa imo.
Diba? Wala gid kita niya ginpabayan. Sino ang nagapabaya? Kita. Diba? Amo na nga sa aton subo, pakita naton nga ang aton nga pagsalig sa Dios sa sining nga tuig 2026 sa aton karon nga pagpadayon sa pag-alagad sa iya, kinahanglan masentro naton siya sa aton kinabuhi. Kung ano man ang aton atubangon, ang importante ang ini nga pagsalig makalagot sa December 31, 2026. Hindi pala nga mag-untat sa aton nga pag-alagad sa Dios. Ikaduha, anong ginambal niya 3-6? Hindi niya pag-itugot nga matumba ka. Siya ang nagatipid sa imo. Wala nagakatulog. Pamati. Kag manugtipid sa Israel, wala nagapatuyo-tuyo o kung nagakatulog. Ang Ginoo nagatipid sa imo, ara siya sa tupad nga magaprotektar sa imo. Ang init sang adlaw hindi makahalit sa imo o kung ang sigat sang bulan kung gabi. Ano ang makita naton nga ginhimo sa Dios sa kabuhi ni Salmista David? Silinganin niya in verse 4, hindi ka mo magpatuyo-tuyo, hindi ka mo magkatulog. Kung akong worship service, nami, kita na itulog. Iba agin ang nagapungko kaysa nagahambal, no? Bantyagan nyo naman na. Di ba? But nakita sang Diyos nga sa Israel, ginpandaman gid sila. Nga ang manugtipid sa Israel, hindi magpatuyo-tuyo, ilabi na sa mga leaders. Hindi magkatulog. No? Kag dapat makita ginaton sa aton nga kinabuhi nga hindi kita malinglang sa aton kaaway. Tungod kay ang proteksyon sang Ginoo perti kanami. God's protection bring solace. Solace is O-L-E-C-E. Comfort or consolation in the time of distress or sadness. Amo na ang kaayo sa Ginoo sa kabuhi sa mga kanakan sang Dios. Kung wala ikaw nagapatuyo-tuyo, kag wala ikaw nagakatulog. Sili nga tupad mo, hindi magtuyo-tuyo. Ara gali sa Biblia, no? Abi lang nato, laog-lahog lang na siya, pero ara gali sa Biblia, no? Realidad, no? Sa sini, we trust His constant watch. Ang pagbantay, pagtipid sa Diyos. Kanami ba? Nga bantayan sila sa Ginoo. Kag wala sing may makahalit sa ila. Diba? Natawa sa Domingo, natunan naton nga ang kayo sa Ginoo sa ila. Ang samtang nagakaon sila, ang ila kaaway, nagalantaw lang. Hindi sila pwede nga pagatandugon. Kaya ito nakita kung ano ang protection sa Diyos. Diba? Ginaprotektaran niya ang iya ng mga kanakan. Bisan pa nga ara sa bibig sang kamatayon, protektaran gid sang Dios.
kung sila nagmangin matinud-anon sa ilang kabuhi, pwede tapod ini himuon sa aton kabuhi. Pwede po naton ini ma-apply sa aton nga kabuhi, kay ang ginhambal sa Ginoo hindi lamang ini para sa ila, kundi para sa tanan nga mga kaanakan sa Ginoo. Hindi kita magkahadlok. Pero normal gid no, mag-abot gid ang ginatawag kahadlok sa aton kinabuhi. Ay mga butanan, kung kisa mahadlokan kita. Bigla lang mahadlokan kita, no? Pero ang importante, may Diyos kita nga sa landingan. May Diyos kita nga palapitan sa aton nga kinabuhi. Ara ang iya nga pagtipig, pagbantay sa ilang. Ang tawabala ninyo kung ang isa ka munga nga manok. Kung may magawa gani nga, kung gabi na may magawa nga boto, ginatusik, niya, ginapasulod, ginaprotektahan niya. Di ba? Sa aton, listen, amo po din na ang pagprotektar sa Ginoo sa aton. Ari kita sa sulod sa iglesia, ginprotektahan kita sa Diyos. Tungod kay nakita sa Ginoo, nga nagmatinud-anon kita sa aton nga pag-alagad sa iya. Pero may mga tao gid nga hindi naton maligawan nga magbuwag gid, no? Bisan diin kita nga iglesia, ara gid na. Ang iban magani na divide, di ba? Pero ang kayo lang kay ang Ginoo maayo gid. Iya gid ini nga ginhimo ilabi na in time sa matawag naton problema. Ara siya nga naga-alay-ay sa iya nga mga kaanakan. Makon na ang iyang ginhimo, gintipigan niya. Ara siya nga naga-protektar sa iya. Hindi sila maano sa adlaw, hindi sila maano sa bulan. Ara ang pagprotektar iya sa Ginoo. Amo na ang makita naton ang resulta sa ila na pagsalig sa Ginoo samtang nagakabuhi sila. Nagaabay siya sa aton Ginoo. Nagatuman, no? So, kanang kayo kung mahimo pud naton ini sa aton kabuhi nga protektaran pud kita sa Dios. 7 and 8, ipigan ka sa Ginoo sa tanan nga katalagnan. Ipigan niya ang imo kabuhi, ang Ginoo magatipig sa imo subong kaghastasano bisan diin ka magkadto. Ano ang promesa sa Ginoo? God's promise brings security. Aragid ang seguridad sa imo nga kabuhi means safe and secure na ikaw. Amo nang ginhambal sa New Testament nga wala na sing may makaagaw sa imo halin sa kamot sang Dios. Makita naton in verse 6 ara ang pag-atipan sa Dios. Diba? Nakita natin na ang init sa adlaw, hindi makahalit sa imo ang siga sa bulan kung gabi. Pag-atipan ganyan, ginatipigan. Diba? Makita natin kung ang Ginoo nagani ang maghambal. Makita natin kung ano ang mga ebidensya sa iya nga mga ginahimo. Ginahimo niya sa mga tao nga matinud-anon sa ila nga pagtuo
kag pagsalig sa Ginoo. Verse 7, makita naton dira nga gitipigan sa Ginoo ang tanan nga katalagman. No? Ipigan niya ang imo kabuhi. We walk with His oversight. Kanami bala kung maglakad ka nang walay ginakahadlukan. Di ba? Nang igidiyat pamatyag mo nang maglakad ka nga wala ka sa ginakahadlukan, wala ka nakulbaan sa imo nga kabuhi, kapin bago nagapanihol-nihol ikaw, nagakanta-kanta ikaw sa imo nga kinabuhi, sa imo nga paglakaton, bisan nga wala sang kwarta, pero nagakanta-kanta gihapon ikaw, tungod kay ara ang Dios kaupod mo sa imo kabuhi. Sino naka-experience sa naukod, basi nagalakat ka mo, nagakumod. Di ba? Gakumod, pagkaglakaton kay kundiin, magkato. Di ba? Na-experience tamang po na may mga tiyon, nga nagapanglakaton man kita, nga di kita pwede nga magato, nga masugata po ang aton nga magkinahanglanon. Pero kung unahon naton ang Ginoo, tudluan kita kung diin, kung sino nga mga tao ang pwede naton nga mapalapitan sa aton kinabuhi. Di ba? Magkasiling kita, daw kapos lang. Di ba? May mga ibang ganit na nag-a-apply, magkasulod man tayo. May araman nag-a-apply na pertigid kadugay. Di ba? Pertigid nga pinangamuyo ay. Di ba? May aragin nga ma-experiensyahan mo nga hapos, may araman nga kaputayan sa kinabuhi. Kaya nga ang aton nga pag-alagad sa Ginoon process inisya sa aton nga pagkinabuhi. Ang importante nga ang aton nga pagsalig sa Ginoo kay ang promisa niya, tipigan niya kita sa tanan nga katalagman. Kag tipigan niya ang imo kinabuhi. But siling niya, trusting God in the journey of life. Dahil igid kita sa iya, tugtog sa iya na pagkari sa siling nga kalibutan, kay masapuan din naton kung ano kaayo kagkatoto ang Ginoo sa aton kinabuhi. Lord, dalayawon gid ikaw sa imong mga pulong. Kabay Ginoo, ang ini nga mga mensahe makahatag ini sang hanggat sa amon nga pagkalagad dira sa imo, nga magapabilin ang amon nga pagsalig kag pagtuo dira sa imo, agud nga malambot nahon ang amon nga mga labuton. This is my prayer in Jesus' name. Amen.